Renovation sa Plaza Haro kag La Paz nagsugod na. Mayor Jerry Treñas nagbisita sa duwa ka mga proyekto. Samtang Tree Park obrahon sa Boulevard Molo. Kag mga empleyado sang Iloilo City Hall naghiwat sang General Assembly kag Solidarity Day. Nagapadayon ang renovation sa Haro Plaza para sa mas masangkad nga lugar para lagawan sa mga residente kag mga bisita. Sang damlag lang, gininspeksyon ni Mayor Jerry Treñas ang proyekto para makita ang ginaubra sa sulod sang plaza. Suno sa alkalde, ang mga public spaces kaangay sa mga plaza ang importante bangod nagahatag inisang lugar para makapanumdom kag makapaliwa-liwa ang mga pumuluyo. Ang restoration sang Haro Belfry, Lopez Haina Shrine kag bandstand ang ginpondohan kag ginapatuman sang National Historical Commission. Sa piyak nga bahin, ginbisita naman ni Mayor Jerry Treñas ang proyekto nga Koi Pan sa La Paz Plaza. Kabahin ini sa PPP o kon Public-Private Partnership ng syudad upod sa Global Business Power pinaagi sa subsidiary sini nga Panay Energy Development Corporation o kon PEDC kag Panay Power Corporation o kon PPC. Lakip sa 15 milyones nga projects ng GBP amo ang transformation sang PAN sa La Paz Plaza para mangin Blue Koi Lagoon kag ang Green Butterfly Garden nga isa sa mga ginadusugid ni First Lady Rosalie Treñas. Samtang, excited naman si Mayor Jerry Treñas para sa Tree Park nga tukuro naman sa Barangay Boulevard Molo. Isa sa naistorya namon ang Tree Park bala nga ara dira sa Boulevard, no. Upod kay Engineer Noel Echanova kag upod man sa barangay, excited man to sila para sa aton nga Tree Park dira sa Barangay Boulevard. May ara na da nga daw tawag akresyon bala ang lote mausarta para sa Tree Park. Ang ini nga mga proyekto ang ginapasiguro ni Mayor Treñas nga matapos para makabinipisyo ang mga Ilonggo. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol. Masulod na sa 40 katuig nga nagatrabaho si Susan sa Iloilo City Hall. 20 katuig bilang casual kag 20 katuig naman bilang regular nga empleyado. Suno sa iya, halos bilog niya nga kinabuhi, nagserbisyo siya sa mga Ilonggo. Nag-work ako diri sa City Hall as a casual mga 1982 nag-start ako. Nag-casual ako, dugay man, on and off ang pag-casual ko. Nag-transfer ako, so nagbalik naman ako. And then, nagbalik naman ako, nag-start ako yung nag-permanent 2000. No, last term ni Mayor Malabor. And then, ako, hasta subong ng mga ako 21 years as a permanent. Ako nga motivation niya nga diri kita kuya maubraya para malapit sa ako nga pamilya. Isa lamang si Susan sa madamo nga empleyado sang Iloilo City Hall nga ginkilala sa ginpatigayon nga General Assembly kag Solidarity Day kadungan sa ika-21 katuig sang REACH o kon Resource Employees Association of City Hall. Pamaagi ini para mahatagad sang espesyal nga adlaw ang mga empleyado bilang pagkilala sa ila hinimuan kag serbisyo sa pihak sang pandemya nga ginaatubang. May paraffol man nga ginhimo para sa kalingawan sa mga empleyado. Nagapasalamat naman si Mayor Jerry Treñas sa dedikasyon sang kada empleyado para malabot ang kauswagan sang syudad sang Iloilo. Dugang pa sa alkalde, ang mga mapisan nga empleyado amo ang iya kaupod para sa pagpatuman sa mga serbisyo kag proyekto sa bug-os nga syudad. Nagtapos ang General Assembly kag Solidarity Day sang REACH pinaagi sa pagpakita sa mga empleyado sang ila mga talento. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol.